Ex-convict o podang isa ka lalaki kag isa ka menor de edad dakop sa drug buy-bust operation sa Banwa sang Barotac Viejo, Iloilo. Si John Sala nakatutok. Wala na makapalagpasig yung tigom nga puwersa sang Philippine Drug Enforcement Agency Iloilo, IPPO-PDU kag Barotac Viejo MPS ang tatlo ka lalaki nga ini. Sang ginsalakay ang isa ka ginapasuni drug den sa Barangay San Lucas, Barotac Viejo, Iloilo. Ginkilalang mga ini kada Stephen Menguan, 31 anyos, kag kalakip sa Provincial Drugs Target List. Alias Gab nga isa ka menor de edad kag ex-convict kag natudlo nagadumala sa among drug den nga si Sandy Baron, 41 anyos. Subject sa among buy-bust operation si Baron nga napreso sa atong tuig 2012 kag nakagwa pinaagi sa plea bargaining sang tuig 2017. Suno sa PDEA Iloilo, madugay ang ilang monitoring sa mga sospitsado antes ginkasa ang operasyon. Matagal natin siyang na-monitor kasi itong dalawa nakalisto sa provincial target namin. Nasistahan po namin itong dalawa. Kaya yung monitoring ito, months po. Doon sa area of transaction, may tumambad sa amin na mga assorted drug paraphernalia. So, niwala kami na ito po ay isang galten. Nabakla ng tatlo sang siyam tanan ka mga pakete sang suspected shabu nga nagbalor 35,100 pesos. Dugang pa nga mga sachets ang ginaaligar illegal nga drogang na recover sa ila nga nagbalor sang 170,000 pesos. Paday na ginamonitor sa otoridad ang ginakuan sang supply sa mga suspetsado. Based sa mga namin, nakuha nga mga informasyon, ang supply niya dito lang sa Iloilo muna ang yung nakuha namin ng informasyon. Upod kay Cirilo Duque, John Sala, Juana, Western Visayas.